Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 17 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bombohanay sa Autopit sa 4 kita sa bulan sang Enero tuig 2022. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Pupon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagda nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pinagkaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa dalagko nga mga balita lokal. Sa aton nga mga balita lokal, ginapahayag mga kabyanan o kung may follow-up kita sa pulis nga nagpalupok sang armas luthang. Ano ang mapayag sini sang aton nga o kung sa iya sini station commander kag ano nga kaso ang ipasaka batok sa nasabit iyang police officer. Kag subong man na banwa sa pilapigid ka mga balita lokal. Alang taon man naton karon liliw naton ang accomplishment sa Bacolod City Police Office sa tuig 2021. Asawa sang ROF o kung returning overseas Filipino nga nagpositibo sang Omicron, nagnegatibo naman sa RT-PCR test. PRO6 ginapandaman ang mga nagalapas sa quarantine protocols nga sila ang magapangatubang sang kaso. Kag magakuha man kita karon sang COMELEC update daw sang election update gikan sa COMELEC office diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kag sa aton balita national, PNP chief nagpositibo sa COVID-19. Bulacan, Cavite, kag Rizal ginpaidalom naman karon sa alert level 3. Sugod, o kung igapay dalom ini sa alert level 3, sugod mga kabiyanan sa Enero 5, buwas, tubtob Enero 15. Kaya sa siniya ng mga inadlaw, starting today, until January 15, diri pa ni may baluan, diri ni i-assess kung bala, padayon nga magasaka ang kaso sang COVID-19. Kag kung bala magalala ang infection sa sining masyado ka makalalaton nga variant nga sahi sang COVID-19 nga amo ining ginatawag nga Omicron. Pero wala man sa dapat nga kabalakan ang aton nga mga kauturan kay apisar pa nga malatnan ka magpositibo ka sa COVID-19 kay kung bakunado naman kita. Why man ini sang tsansa nga maglala ang sitwasyon o kung maglala ang infeksyon
nga mag-uy-uy kagid gidalon ka sa ospital. Magluwas na gid lamang kung may ara kaya balatian gid nga ginadala sa imo nga lawas. Samtang grupo sang mga negosyante nagahingyo nga paliputon lang ang alert level 3 sa NCR. Tiyari naman, nagawangal naman ang negosyante sa sining alert level. Tikon pasundan na naton ini karon nga inabalang hilaw pa, lagdos pa, galuhon nato ng kanon, basi iluad lang ni nato ng kanon kay lagdos. Hula to tagidanay abi nga matapos na ang kaso sang COVID-19, antes kita magbalik sa normal. Kay bisan nga arata sa alert level 3, mabuhi-buhi magyapon ang negosyo kay way man na nagakulugan nga tanan nga tao hindi naging makagwa, hindi naging makapamalaklon. Ang kinalain lang diri among limitado lang ang mga inuras, may curfew hour kag medyo stricto lang ang pagpatuman sa mga minimum health protocol. Pero buhi-buhi magyapon ang mga negosyo Kita nyo banwa natapos na ang tuig 2020 kay natapos ang tuig 2021. Wala man sang may gin-report nga Filipino nga napatay tungod sa gutom, kay tungod nga nagsira negosyo, nawadan sa trabaho, nagkanamatay ining kabataan, ang pamilya kay nagutman na daw ay man nakabati sa sining report. Samtang sa balita international, US CDC magapatigayon sa pagsinapol matapos nga ginpalawig sang FDA ang emergency use sang Pfizer vaccine. Mga kapungsuran sa ASEAN, kag iban pa, ASEAN mga kaibigan na ni ang Association of Southeast Asian Nation, no? Asosasyon katilingban, grupo sa mga kapungsuran nga nasakop sa Southeast Asia. Tikon Southeast Asia pagambalan, dala na dira ang Pilipinas, no? Mga kapungsuran nga ara sa ASEAN, kag iban pa, nagilisugot karon para sa pagpatigayon sang post-pandemic recovery. Kaya hindi lamang Pilipinas ang nagbatyag sa pagkalugmok sa ekonomiya. Ang tanan nga naigo sang sining coronavirus, ang tanan nga eksperyensya sang pandemya, nag-angkon gidya sang pag-uy-uy sa bahin sa ekonomiya. So amo ni nga nagilisugot ang mga kapungsuran sa idalom sa ASEAN nation o kon sa Association of Southeast Asian Nation nga magbululigan, magtingob puwersa para sa pagpatigayon sang post-pandemic recovery. Amo niya ng mga dalagko nga mga balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 25 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. This time mga kabyanan, kuha naton ang report gikan sa patrol. Ining follow up sa siring police nga gin-report nagapalupok sang armas lutang. Kagang inisyal nga pagdepensa sang iya sining chief of police among aksidente nga nakapalupok. Aksidente nga nakapalupok. Paano nga aksidente nga nakapalupok man? Paano na matabo nga aksidente nga nakapalupok? Ano makabig ining accidental firing? O kung nag-indiscriminate firing gidya? Matapos nga may ara sang hindi pag-intindihanay sa tunga sang sining pulis nga nakasibilyan, kag sang isa ka civilian citizen nga nakasakay sa iya sining salakyan. Kung accidental firing man ini o kung ano man nga sistema, ang kamatura nagadikta sa aton, kag kita ang nagapati, kay ini ginako man kag gin-confirm, may naglupok nga armas luthang. Kung may naglupok nga armas luthang,
nga butang tabi wala man niya gintiro gid directly sa tawo nga iyan enkwentro ginpalupok ya paibabaw or paidalom ang tawag sina illegal discharge of firearms or indiscriminate firing. So may ara nga pagatubangon nga kaso ang sinuman nga magpatigayon sang indiscriminate firing. Di tanaw naton kung na ano gid ang matabo sini. No kay may sibilyan yang nagreklamo batok sa isa ka police officer. Kay ang initial report ang mga kada piyak ka timbang magtimbang yang side may kagalingon man nga version sila nga pagpahayag. Di sa initial nga pahayag to ya sang chief of police o kun sang superior ni sang sini nga police officer nga kuno naglabay ni ang ini nga police officer nga nga ginareklamo karon daw na flat tire niya nga motor daw ginpa bulki tapos nag-shot nakainom. Di questionable pa ng pag-shot na ang nakainom. Ano bala insakto nga level sang alcohol ang nagkanto siya nga utok o kun basi sobra-sobra. Pagkatapos do may naglabay nga salakyan ang report nga daw singgitan sa pahigad. Tapos ang iya kuno pamatin-an nga daw may nagasinggit sa sulod nga pangayo tabang ginlagas siya sa salakyan. Nagpundo to sa unahan pagpanaog niya. Posible pagpanaog niya may bitbit armas lutang. Tintindensi bisan ako man siguro nag-drive ko sang auto. Ginlagas ako sang motor. Pagkatapos ginlagas ang motor, nagpundo ko abi, nakita ko may nagpanaog tapos may ginabitbit nga po sila nung imuhon ko. Kundi padlaganon ko lang sa lakyan ko. Tiyan mo ito natabo, pinadlagan na niya sa lakyan. Pagsakay niya kuno sa iyang motor, na-aksidente niya nga na pitik ang gatilyo, naglupok. Dukad-wag ka bisis. Ti aksidente na. Ha? Naton pasalbahan, kay nagpalagyo ang ara sa salakyan. Ti sino man abi hindi magpalagyo kung ako be ginlagas ako sang taho nga nakasibilyan, hindi ko magani na ibalaan kung sino to siya. May armas lutang ginabitbit, hindi ko yan magpalagyaw. Bona ano na nga. Pero tanawon ta lang tanawon ta kung ano gid ang matutuod ang matuloy nga investigasyon ngayon sa sining police officer nga nagpalupok siya sini armas luthang. So kung ano to na report sa Piyakalinya, ano nang update sini? Bombo Rainsel Pama. Please come in. Yes, Bombo Dano, 3 kakaso ang posible nga iga pakasaka kay Patrolman Jeric Panganiban. Una na dira, Bombo Dan, ang indiscriminate firing, miskandal, ka grave threat. 3 ina ang posible nga iga pakasaka. Ano to ikaduha? Miskandal, Bombo Dan. Miskandal? Yes, Bombo Dan. May ara na sang miskandal? Yes, Bombo Dan, amo lang gipahayag no ni police. Basi miskandak sang isa ka police officer? Yes, Bombo Dano, base amo na ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla nagyasalanas. Sige. Bali 3 ka kaso to. Bombo Dan. Indiscriminate firing, misconduct, kag grave threat. Grave threat, okay. Yes, Bombo Dan. Sa karon, Bombo Dan, ang biktima kag ang suspitsado yara sila sa police station no agud nga isettle ining problema. Sa initial nga investigasyon ni Police Captain Elmer Bonilla, Bombodan, ini na lang ang magpaariglo ang pamilya no so no ini sa investigasyon sa mga kapulisan. Pang Bombodan ang pinakamasubo hambal ni no kay Police Captain Elmer Bonilla may isa pa sa nga pangatubangon nga kaso. Ini ang administratibo, Bombodan, bangod sa ini pang imbestigahan sang mga kapulisan, Bombodan. May kaso pag sa administratibo, wala labot sang kriminal. Yes, Bombodan, no? Kay ara sa serbisyo, sa PNP, ini pang imbestigahan sa mga kapulisan, Bombodan. Okay, sige. So, bali nakuha na statement ang 2 ka side, 2 ka panig
Nakuha na Yes, sang Bombodan. statement si Panganiban, Patrolman Panganiban. Nakuha naman to sang statement si sino ganitong civilian? Si Jeric Panganiban, Bombodan. Ang civilian. Ang civilian si Sir Archie Huxon, Bombodan. Okay. Ini ang biktima. Aha. Apang sa karon naga-setulay ni sila Bombodan kag gipahayag no sang biktima nga hindi na lang sila magpasaka sang kaso kag istoryahan na lang Bombodan. Pero amoy na ang masubong ay tubangon niya pa sini ang investigasyon nga administrasyon. Masitol na lang si Archie Huxon. Kay ang matuod sila, way man to sila ginluthang. Daw Yes, Bombodan, nagpalupok lang sang armas si Patrolman Panganiban. Bangod sang kainit sang iya guro nga gisingitan siya. Basi kada isa sila may rason man. Yes, Amo na kung Bombodan, no? isa nga kung magpadaso-daso ta ka, magpadaog ka sang silakbo sang imo balatyagon, ate mo ginay nulsulan sa ulihi. Kay di ba ang version ni version ni Panganiban nga daw nakabati isang may nagsinggitan sa sulod sa salakyan. Yes, Bombodan, no? Amo to nagtuga nga doon nagsakit gid ang buhot siya nga ginsinggitan siya nga paigad. Tapos may araman version nga ginsinggitan siya nga mapahigad. Yes, Bombodan, no? Di basi Amoy na- kay basi aragi man sa tunga si Panganiban sa dalan. Kung kinsa may araman nagamotor nga kaligwa man lang sa right lane, dapat sa right lane sila. Do aragi diya mapatunga sa dalan. Yes, Bombodan, no? Bangod sa duwa ni sila, kaya gin-rescue niya ni ang isaya kaupod nga policeman, Bombodan, ginatulod ni ang isa ka motor nga sakyan ni Panganiban. Okay, Kaya na-flat sila tire. sa tunga. Okay. Ti ginatulod nga ang aras na sa tunga kay kita na gid nga ginatulod kay na flat tire sa tunga paslas dalan. Yes, Bombodan, no? Amo to nga nagasunod si Sir Roxon, ginsinggitan niya niyang mga pulis o si Sir Panganiban, kaya mo to ginlaot niya, kag ginpalukpan sang do ka palupok, Bombodan. Tapos amo pag hindi ko may salakyan ka, kag may nagasagabal dara, pwede mo man lang niya masaway sa insakto nga basi masirbatuhan da ginagmay. Kung gisa ko nagapaisog-isog man ta nga daw kita manari sa dalan, amo man maka-trigger nga maglalisay ka mo. Kung minabalang sado lang kalipot sa imo nga pasensya, kag pagka daw hindi ka gusto yang nga matrasar ka sa pagmaniho, may arada nagahinay lagan sa dalan kag although nga nakibalo ka man nga sala ang ilabi nga ginahimo nga sa tunga dalan nga pwede man magkapahigad, ti kun kulang man pasensya mo kag dayon man taas tingog mo, ati dula man pasensya sa ginsinggitan mo daw sa ano bala nga may ari gani tawo yang hindi gusto makabati sang singgit kay tagring na din lunggan nila Yes, Bombodan, no? Amo giniguro ang naging emosyon sang isa ka pulis, no? Doon naglaing gid ang buhot siya nga ginsinggitan siya, Bombodan. Kaya amo to nga ginlagas niya. Mo ginlagas niya, Bombodan. Why hindi sila naka-uniform? Wala ni sila naka-uniform, Bombodan kay off duty nila. May report man to nga daw nakainom-inom panikuno sila. Amo pa nang ibalon ta naton, Bombodan, kung posible nga nakainom ining mga pulis, Bombodan. Sige. Amo ni ang isa man sa report nga nasagap naton nga daw nakainom kuno. No, pero tanaw nato ang official nga investigation. Ang gagawa sa investigation ti amo na ang sa ako niya nga pagbanta sini nag-trigger lang ini sa hindi pag-intindihan sa dalan gid man mo, no? Kay ginsinggitan ni Huxon si sila ni Panganiban, ti kumo nga police officer kag daw na insulto man nga ginsinggitan. Moto nga ginlagas kag nagpalupok pero sa siling abi may initial nga rason nga kuno ang aksidente lang to nga naglupok ang armas lutang do kabudlay na galing i-justify. Yes, Bombodan, no? Mabudlay yun na nga i-justify, nagpalupok siya dahil amo na isa ka problema niya kay nagpalupok sa Bombodan. Amo gani. Sige, ano ang payag ni Captain Bonilla? Sige, pamatian naton ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Possible case nga pwede naton ipasaka kay Patrolman Jeric Panganiban, sir? Balitian mo ni qualify din siya sa kaso indiscriminate firing sa alam skandal
ang grade rate sa mapasaka man sa iya. Bali, galing sa mga ari di bumburin ang kwan, ang suspect ng biktima daw nasitulay sila. So, right man na nila masitulay sila mo, hindi mo sa kanong pagamo iti kwan lang mula. Kumbaga daw, dala sa emosyon lang ito kung kagabi. Galing lang subong niya itong problema. Ay, may ng problema niya sa pulis ni kay although nga malusutan niya ang criminal case kay masitulay sila. Ang problema siya kay ang administrative niya, hindi niya ni mo punggan ang motor investigation sa internal affairs. So, investigahan din siya whether or not ang iyang action is unlawful bumbu ring. Kamusta sir ang sir settle sang pamilya mapariglo na lang sila sir or Ang enjoying ka na sa buong bumburin, hindi ka ma-disturbuhan ng ilang istoryahan na dapat sila sa investigation office. So, pero ang inisya ko na mga situlay na lang man sila. paano do mo na lang sa mga kapulisan nato no nga nag-engage ang muni nga ang ila bilang pumatsyag or ang ilang hindi nila mapunggan no sir? Yes, sa bumburin, no, munang panawagan natin sa membro sa kapulisan diri sa siyudad sa Bacolod, no, nga natapos kita training kag natuluan kita sa natawag nga stability under pressure. So, by this, makabulig na sa aton para mag-control ang aton emotion. So, case like this, siguro maninsar ka na 1 million times. Kaya kabalo ka bumburin. Yes sir. Like for example, in the case involving firearms, kung makapatay ka, hindi mo na balik. Yes sir. Unlike this ang other profession, may study, nagsulat na sa blackboard karon, sa langin mo na sulat, may erase mo na siya kag makorek. So, amo na abudlay sang profession sa mga pulis mo ring. Yes, bumbuda no amo to ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Aha, sige. So, kung may arag man sang kaso nga pag atubangon, atubangon niya lang sa administrative siguro, basi mapadalman sa dire. Kaya ibisan na mag-sitol si Archie Hoxon, may pag-atubangon, ganyan nga administrative charges ang ining nasambit niya nga police officer. Yes. Yes, bumbuda no. Inang mangin problema niya kung mapamatud-an gid no nga hungod ja gid ni siya nga kagalingon ang pagpalupok pangatubangon so, niya ang iyang initially ang posible nga kaso sa kriminal amo ni galiyaw ang indiscriminate firing, alarm and scandal kag grave threat. Yes. Bumbuda. Sige. Ini si Bombo Renzel Fama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Renzel Fama. Follow up ni mga kabiyanan sa isa ka insidente sang napalupok sang armas luthang no sang isa ka police officer kay patrolman Panganiban ang amoning budlay basta may armas ka gani police officer ka o kung ano man imong trabaho nga kinahanglan ka magsukbit sang armas lutang ibutang tagid permisa insakto gid nga perspektibo ang aton yang paggagamit sang sang armas kinanan makibalugi kita sano hindi pwede gabuton sa aton nga hawak sano ni pwede palupkon no kaya hindi basta-basta nga may armas lutang ka isog ka na dayon hindi ka na makabati bagting dayon mo kuha sang armas lutang nga magpalupok hindi na yan insakto no hindi na yan makatarungan unless nga kung ikaw isa ka police officer gin-assault ka gin-atake ka na gidya kag way ka na gidya sang paagi pa na corner ka na way ka na sang paagi pangaiban magluwas ang paggabot sa imong armas lutang kag magpangluthang ka inaya justifiable pero kung may imo pa man lang hindi kaya kuha sang imo armas lutang nga kuha mo ginang armas lutang mo man ang imo nga enkwentro isa ka civilian armless tapos ikaw isa ka police officer may armas armed sometimes dangerous. Armed and dangerous. Basta ka lang niya dahil jutay lang lalisay ninyo tapos magabot niya sang armas luthang mo.
Kay wala ka masatisfy, kay naglalisay ka mo, wala ka na-satisfy, ginsiritan ka, ginapalagyuhan ka. Magabot ka sa armas ka magpalupok para lang mapunggan mo ang tao nga nagpalagyo na gani. The fact nga nagpalagyo na siya gani, isang kung amo na ang matuntun nga sugilanon, na init ka, patrolman Panganiban, na init ka sa kay Mr. Ruxon, kay singgitan ka mo nga magpahigad. Nga kung sa bagay, may rasuman guro nga singgitan ka mo magpahigad, kay basi kung ara ka mo sa higad, hindi naman ka mo na pagsinggitan nga magpahigad, kung ara ka mo sa higad. Butsing ganun nga ara ka mo sa tunga sa dalan. Nagadinapitanay ka mo to sa isaman ka motor to, kay na flat tire ka. Kaya nga ara ka mo sa tunga dalan. Kung nagsinggit si Mr. Ruxon nga pahigad ka mo, buti nga nun ara ka mo sa tunga dalan. Di ko na init ulo mo kay nasinggitan ka nga magpahigad. Di tanay paminsar nyo man nga. Gipaminsar mo nga ituod no, ari ko sa tunga dalan no. Kag being police officer, dapat nga kuan gining aton pasensya. Medyo lawig-lawig ang aton nga pasensya. Kaya tungod nga mas kuan kita mo, mas superior kita sa civilian, or mas superior ka mo sa civilian, no? Kung may aray sang mga paglalisay, definitely aray na sa mind ninyo nga mas superior ka mo, hindi ba? That's why gani nga nagatagring din lunggan nyo kung mataasan ka mo tingog. Which is, hindi na dapat nga mo na matabo nga kung mataasan ka mo tingog, dayong ka tagring sa lunggan. Kag kung nagpakilala ka, formal nga police officer, patrolman Panganiban ano tong problema to, nga daw nagsinggitan kagid. Kung sa maayo lang yabing pagpakilala, daw lang alam na siguro nga nagpakilala ka, malumanay pagpakilala mo, lang alam man nga singgitan ka pag nagpakilala ka na gani. Tinali yan nagpanaog ka sa motor, kag nagbitbit sang armas lutang. Definitely, ang isa ka sibilyan malagyo Waya kay balo kung sino kaya nga tao kaya mo. Unless nga naka-uniform. The fact nga nagpalagyo na, butsing ganun nga, nahadlok na. Nahadlok. Why nasang intensyon nga magbato pa sa imo nagpalagyo na, mapalupok pa yung armas lutang. Tidra amo ginada ang foul ball nga ginatawag. Foul ball. Foul. Kaya nagpalupok kay mo sang armas lutang, para nga ipaibalo mo nga anong ipahiwatig sini nga nagpalupok ka sa armas lutang. Nga superior ka, nga pwede ka mamatay tao, nga may pusil kang ginabitbit. Nga isa ka police officer o ano nga sistema man. Remember, banwa mga kultura naton nga sa serbisyo, nadumduman nyo to ang kaso sa isa man ka police officer nga si Nuesca. Nuesca to apelido, no? Nadumduman nyo to. Ang ato yung classic example, banwa, sa pagkakulang sang pasensya sang tao, sa isa ka police officer nga nagresulta sang hindi maayo kaperdihan ang gintugas sini. Sa paglinalisay, na-insulto siya kay nagambal ang bata niya nga, my father is a policeman. Nga sang ulihin ang foolish man. Siling sang isa to kasi bilya sa, I don't care. Pag nagribinta utok sang pulis, tiniro niya, patay. Pati ang bata, patay. Duha ang patay. Atuga to sang kakulang sa pasensya. Anong natabo? Sinong nagdaog? Wala si may nagdaog, pero dito ang napatay, kay duwagid patay. Sinuwis ka, kuan man, buhi sa tuod, na priso. Ginguba niya ang buwas damlag sang iya nga pamilya. Ginguba niya tungod lang sang hindi maayo nga desisyon. Nga nagpadaso-daso, nagpadala sa iya nga emosyon, sa iya balatyagon. Nga mo na silingkog daw, hindi makabati-bagting. Tinapriso, banwa, kag sang uli ito, napatay ito sa prisuhan. Wala gid. Nangin wala sang kapuslanan ang kabuhi niya, ang isa ka career man, may karera, may police officer, may ranggo, nga kanami isang antes pa sila, kanami man siya pagpangabuhi, upod siya pamilya, upod siya nga bata itong babayi, kanami sa ila pag sinalayo, hinali lang na utod ang malipayon
nga pag sinalayo kag iya nga kabuhi nga nangin successful tungod lang sang kainit sang ulo. Kay tungod lang nga may armas siya, hindi siya kabalo magamit sang armas nga o hindi siya kabalo kung sano niya pwede kuhaon sa iya nga pagkasukbit sang armas kag sano niya palubko ng armas. So amo na ang dapat bantayan naton, bantayan sa aton nga mga kapulisan. Kinahanglan gid ang malaba nga pasensya, hindi ba lang antes kamo gin-absorb sa Philippine National Police bilang mga regular nga mga PNP members. Grabe na ang training sa inyo, hindi lang gin-train kamo physically, kundi gin-train kamo emotionally, mentally. May mga neuropsychotest pa na nga ginasubmit, kagagrabe pa na nga mga interview nga ginahimo para nga madeterminar kung wala ini nga tawo nga i-absorb sa Philippine National Police, nagakadapat gid man ini siya nga i-absorb kag may responsible enough to handle his issued firearms. Nga hindi siya basta-basta magamit sang iyang armas luthang sa hindi insakto iyang timing. Dapat insakto nga timing. Amo lang siling ko nga kung gina-assault ka na kag na corner ka na, tiyalang-alang nga hindi mo paggabuton imong armas. Pero kung nakita mong tao nga nakalalis mo, naglalisay ka mo verbal nga inkwentruhan ay, tapos nakita mo na nga nagpalagyo na ganito kay may ginabitbit ka na gani nga armas lutang. Pag kakita sa tao may ginabitbit ka armas lutang, nagpalagyo na. Tapos mapalupok ka pagidya. Di kundi wrong. Masyado ka foul. No? Foul ini. So kung hindi naging man magpagamo ang ining complainant nga magpasakwa sang kasong kriminal, may pagatubangon nga kaso administratibo. Ining nasambit nga police officer. That's why ang aton gintalakay naton ini para mangin isa ini kaleksyon kag balasihan sa pila pa ka mga police officer nga kinahanglan palawigon ta gid ang aton nga pasensya. Kaya ang armas lutang nga ang armas lutang nga gin-issue sa inyo, hindi niya paggamiton sa ikabigon yung nga sagrado ngining armas lutang nga ginasukbit ninyo, nga hindi basta-basta nga kwaon sa inyo nga hawak, hindi basta-basta nga kaptan ninyo, kaya hindi basta-basta nga itaya ninyo sa mga sibilyan. Kaya in the very first place, ang ining armas nga kwaon ninyo sa inyong hawak, itaya ninyo sa sibilyan, kung sino man ang inyong ginatayaan sini, paminsan rin nyo nga, ang ining armas halin man sa sibilyan. Halin man sa sibilyan, halin man sa mga taxpayers, nga ginbakal para sa inyo, para sa sa paghatag sa proteksyon sa inyong kaugalingon, kag paghatag proteksyon sa mga sibilyan, nga nagakinanglan sa inyong proteksyon. Kag batok ini sa mga kriminal. Ting isa ka tawo nga naglalisay lang kamo nga naana siguro mo nagidayon niya nga kriminal ina siya nga gabutan mo sa armas. Kay magabot ka lang sa armas sa mga tawo nga kriminal kag i-assault ka or may plano nga patsyon man tong isa ka tawo to nagpangayo-bulig. Wala ka na sing may mahimo kundi lutangon. Amo na kasagrado ang armas lutang nga ara sa hawak sang aton nga mga kapulisan nga ginasukbit nila. No, that's why dapat gid nga palawigon ang pasensya. I-review gid ang inyong training kaysa antes kamo nagpulis paintindi gid na sa inyo ining armas lutang gamiton ini sa insakto nga tion. No, insakto nga tion. Hindi nga kung saan ulang nimo gusto kag kung saan ulang naginit ulo mo, dayon mo kagabot sang armas luthang. 10 minutos sa nabilin. Kaya magadangat kita sa tag ng alas 12, magabalik ang ini nga palatuntunan, pagkaligid lang lamang sa pila ka mga importante nga mga panungdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una,
Kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo, pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas. Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik mga kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuan ay Soto. This time kaon nato ng report ni Bumbuan Sindol Surilla. Hindi ka mo magpanik sa ito mga kuturan kung may nakasulod diri nga tawo nga nagpositibo sa Omicron na variant. Kay isang pagsulod niya diri, wala na tong Omicron na variant na ayo na to si Iyaya. Amo na gani siling ko kung fully vaccinated ka, kag bakod bang imong antibodies, ang immune system mo, hindi ka man ano sa COVID-19 bisan Omicron no variant pa na. Ang asawa nag-negatibo gani sa RT-PCR test. Kay duwa lang man sila nag-updanay mo, ginsugat ni sa Manila, pag abot diri gin-isolate sila sa isa ka hotel, kag swab test ang asawa, negatibo ang result. Yari ang confirmation sa report ni Bumbuan. Sa Piyakalinya, Bumbuan, please come in. Bombodan, nagpositibo manliwat sa repeat test ining 38 anyos nga lalaki nga returning returning overseas Filipino. Pero negative naman sa RT-PCR test ang iyang asawa. Yes, ang asawa niya ni Bombodan
karon nato no, ang wife niya nagsugat sa iya sa airport diri lang sa Bacolod. Sa Bacolod And lang. then, yes, why man ni sila nag-quarantine diri sa Bacolod? Di ko mag-abot ka diri OFW ka man or OF ka man, pwede ka man ka diretso sa balay mo. Ugaling ni sila ya kay tungod nga naka-book na sila ya sa hotel ang wife halin pa sang December 5 hasta January 5. So pag-abot sa iya nga bana, diretso na sila sa hotel. Okay. So meaning bombodan ila na niya option kung nga ara sila subong sa hotel no kay didto sila. Pero ang klaro ni subong bombodan negative ang wife Okay. sa RT-PCR test no. Although sa repeat test kahapon sa resulta sang ginswab ang bana nagpositibo Uy. pero nagpositive na siya bombodan sa repeat. Oo. Ugaling why man siya nakalaton sa iyang wife. So that's why ano himuon kung nag-positive siya. May another 7 days lang siya nga quarantine based sa protocol. So meaning nagsugod ang isip kahapon humalin sa nagpositibo siya until January 10. Okay. Pero tihambal ta na gani no since nga tamaan kanubo ang threshold na bala para nga ang infectious kumbaga ang infection nga ara dira. So hindi na siya makalalaton bombodan. That is why manginang iya wife nga isa lang sila ka room na bag-o lang sila nakakita, isa lang sila ka room, why man gani nagpositibo. Pero suno diri sa kay EOC Executive Director M ang amo ni subong ang protocol bombodan kay dira lang siya anay sa hotel with upod ang iyang wife. Pero why kita kahibalo ano pa ang masunod nga mangin protocol nga ipatuman sa Department of Health since nga although nga bombodan kumbaga natapos naman siya quarantine sa Manila at tapos niya ng 14 days o galing nga mula na pagbalik abot din sa Bacolod nagpositibo siya kung ano pa ginamamasunod nga tikang. But as of this time kay negative man ang iyang wife tiop danay lang na sila sa hotel bombodan no kag amo na ang pinaka latest sa iya subong sining returning overseas Filipino. That's why ang hambal diri sang ni EOC Executive Director M ang hindi man kita ya magpanik no kay tungod nga tikitaan mo gani maski ang wife niya why siya nalatnan bombodan so meaning hindi siya ang infection bala kumbaga ang virus sa iya ya kay ti pareho ni sila tanan vaccinated kag naka booster shot naman ni gani ang ining ROF nga ini bombodan no so bombodan sa dugang nga explanation pamatiyan naton si EOC Executive Director M ang Tawon mo, na-complete yan na ng isolation. Pero si upon the advice of madugam siya quarantine for another 7 days. Sa diin siya naka-quarantine subong counselor? Sa hotel, na niya. Upod man sila sa iya wife? Upod sila sa iya wife and the wife tested negative. Okay. Di ba kagabi, wala pa ito nag-abot ang result? So, subong may apat na? May result na siya, she's negative, and nagpakita nga hindi infectious ang lalaki, danaysa ang wife niya, and they've been away for, they've been separated. I mean, wala sila nag-off-danay for so long, subong lang sila nagkitay, danay sila sa hotel room. Kasi wala man ang iyang wife, no? Negative ang wife so far. Okay. So, after 7 days, counselor, okay na siya, yeah? Wala na problema. Yes, oo. Wala naman na siya problema. Hindi na siya kinanglan nga ma-negative RT-PCR pa siya? Hindi na. No need na. No need. Okay. Counselor, ano subong aton protocol since di bala high risk ang Metro Manila? So may pagbago? I mean sa masulod sa nga OFW di sa latest yung meeting kahapon? Wala kita sang changes except nga mas i-strengthen sa lang ang pag-implement sang aton yung existing protocol. So, hindi ba paka-change? Okay. Because wala man nag-ilis ang aton nga alert level status. So, pareho man lang gyapon. Wala man siyang may mag-trigger nga ikambyuhan pa ang at this time, this point in time. But of course, ang aton nga tawo nga in charge sa aton port monitoring. Din upod to siya sa meeting kaga ang tugon ni Mayor Bing is for... Okay, Bumbuan. Bumbuan siya nato ng confirmation sa kay EOC Executive Director M ang ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo.
Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Surilia. Yari na ang Bombo News Center para sa Tulo Bombo Network News. Standby. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ikapat sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Mga manggagawa na naapektuhan ng Alert Level 3 sa NCR papalo na sa 400,000 ayon sa isang labor group. Samantala naman, ang PNP chief nagpositibo sa COVID-19 at naka-quarantine na ngayon. 7 opisyal ng Sangguniang Bayan doon sa Camarines Sur pinatalsik ng ombudsman sa kanilang mga pwesto, 5 disqualified doon ho sa pagtakbo sa 2022 elections. Mamaya naman kukuha tayo ng update kaugnay sa sugatan sa Armed Forces of the Philippines versus NPA encounter sa boundary ng South Cotabato at Sarangani, umakyat na sa 11 katao. At sa ating international news booster shots para sa mga bata sa Amerika, pinalawak pa ng American FDA. Mahigit 100,000 katao sa bansa kasalukuyan hong naka-admit sa mga pagamutan dahil sa Omicron variant. At sa ating sports balita, Golden State Warriors umaasang makakapaglaro na rin sa Lunes ang dating 3-point king na si Klay Thompson makalipas ang 2 taon. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamitot ngayon sa ating mga detalye. Payag ang mga employers o ang Employers Confederation of the Philippines na magpatupad ng mahigpit na quarantine sa harap na rin ng dumaraming kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Pero ayon kay ECO President Sergio Ortiz Luis Jr., dapat ay matiyak ang pagbibigay ng ayuda sa mga maapektuhan ng paghihigpit. Sa kanyang panig, hangad umano ng mga employers na magpatuloy ang takbo ng ekonomiya, ngunit irerespeto nila ang anumang health and safety protocols kasama na ang posibilidad ng lockdown. Inaasahang sa pag-iral ng Alert Level Number 3, maraming manggagawa na naman ang maapektuhan, lalo't sako pa rin ang paghihigpit sa Bulacan, Cavite at Rizal. Sa dagdag pang mga balita, mga manggagawang maapektuhan ng Alert Level 3 sa National Capital Region papalo pa raw sa 400,000 ayon yan sa labor group. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, posibleng madagdagan pa itong bilang na 400,000 na mga empleyado ngayon na naapektado dito sa National Capital Region matapos isa ilalim nga sa Alert Level 3 status ng Metro Manila. Ayon kay Association or Associated Labor Union Trade Union Congress of the Philippines or itong ALU-TUCP spokesperson Alan Tanhusay, mas doble ito sa pagtaya ng Department of Trade and Industry na 200,000. Paliwanag ni Tanhusay, kada isang formal workers daw kasing apektado ay mayroon itong isang informal worker din na naapektuhan. Posible umanong lumobo pa itong unemployed at underemployed kapag isa sa ilalim na rin sa Alert Level 3 ang mga karatig na lugar dito pa rin sa Metro Manila. Bukas nga ay isa sa ilalim na rin dito sa Alert Level 3 ang Bulacan, Cavite at Rizal hanggang Enero 15. Una rito nga, umaasa ang grupo ng mga negosyante na magiging maiksi lamang itong ipatutupad na Alert Level 3 sa Metro Manila para hindi raw mabawasan itong galaw ng negosyo. Sinabi ni Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, itong kanilang chairman na si George C., na dahil sa pagpapatupad ng mataas na alert level sa Metro Manila ay tiyak na mababawasan ang mga negosyo. Malaki rin umano ang posibilidad na magsara pansamantala ang mga negosyo dahil na rin sa pagbabalik ng mas mataas na alert level. Pero ang alert level 3 ay hanggang akin sa lamang at hinihintay pa ang desisyon kung mapapanatili ito or magluluwag para makabalik na rin sa trabaho itong mga apektado na mga empleyado ngayon na aabot nga sa 400,000. Bombo Gerald.
Oo. Yung concern kasi natin dito, Bombo Gerald, yung assurance naman ng mga manggagawa na mapuprotektahan sila sa harap nitong mga paghihigpit na ito, Bombo Gerald. Kinakailangan kasi tawid-tawid. Tapos ngayon, extended na dun sa mga karatig na lugar din, yung alert level number 3, papaano ito? Yung mga transportasyon na ginagamit nila, maapektuhan din ba yan, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, ito yung problema ngayon ng mga malilit na manggagawa ngayon. At meron kanina yung sinasabi nga nitong si spokesperson Alan Tanhusay na malaki talaga yung problema ng mga empleyado na to dahil misto lang hindi pa naintindihan pala ng ibang mga employer yung pagpapatupad ng yung every 2 weeks na magpa-swab test or RT-PCR test kapag hindi sila bakunado. Yung ibang mga employer daw kahit bakunado na ay every 2 weeks pa rin silang pinag-swab test bago pumasok. So yan din yung isang problema ngayon ng mga minimum wage earners natin tapos pati yung transportasyon nila at ngayon ay apektado rin yung ibang negosyo dahil sa paghihigpit, Bombo Dennis. So yan ang pakiusap ng Trade Union Congress of the Philippines ay pumasok na dito yung pamahalaan dahil kawawa na naman itong ating mga kababayan, Bombo Dennis, na apektado nung mas pinahigpit na alert level dito sa Metro Manila, Bombo Dennis. Oo, binabanggit mo yung mandatory doon sa ibang manggagawa yung swab test o yung RT-PCR, Bombo Gerald. Hindi ako nagkakamali, nasa 2,000 mahigit ito, presyo nito. Binabayaran ng mga manggagawa, ay di laglag na agad yung 4,000 para sa isang buwan. So, every after 2 weeks pala, Bombo Gerald. Oo, tama. So, yung isang buwan na yan, 4,000 na yung makakaltas. Ang masaklap dito, Bombo Dennis, yung ibang mga employer, hindi nila naintindihan yung mandato ng Interagency Task Force. Ayun yan kay spokesperson Tanhusay. Kasi yung inilabas naman na direktiba ng IATF, yung mga hindi bakunado, yung every 2 weeks dapat na magpa-swab test. Yung iba daw kahit naman bakunado itong kanilang mga empleyado na ay pinagsuswab test pa rin at sagot daw yan ng mga empleyado, hindi yung mga kumpanya mismo yung may sagot dito sa pagpapaswab test ng kanilang mga empleyado. At ngayon, ito yung problema na naman dahil naghigpit bahagya ay maraming maapektuhan. 400,000 yung naapektuhan ngayon sa kanilang mga trabaho dahil dito sa Alert Level 3, Bombo Dennis. At asahan na dadami dahil yung karatig na lugar sa Rizal, Bulacan at iba pang lugar ay maghihigpit din bukas. Sigurado din dyan sa mga nagtatrabaho dyan, Bombo Dennis, ay maaapektuhan din. Hindi pa nila alam kung ilan yung maapektuhan. Basta yung 400,000 na yan, dito lang sa Metro Manila yan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Nagsasagawa na ng disinfection at sanitation ng isang simbahan sa Paco, Maynila. Pansamantala ho kasi itong isinara yung Santa Maria Goretti Parish Church dyan ho sa UN Avenue dahil sa pagdami ng mga kaso ng COVID-19. Sa anunsyo ng CBCP, sarado muna ito hanggang January 15. At ayon nga sa parish priest na si Father David Concepcion, 2 sa kanilang staff ay nagpositibo sa COVID-19. Ayon sa parokya, tuloy naman ang online mass ng ika-9 ng umaga tuwing araw ho ng Linggo at alas 7 tuwing Lunes hanggang araw ho ng Sabado. Ang naturang simbahan ay matatagpuan sa lungsod ng Maynila, pansamantala hong isasara dahil pa rin sa naturang sakit. Nauna nang nagsara ang National Shrine of St. Jude Thaddeus dyan sa Palasyo Malacanang area o malapit dyan sa Palasyo Malacanang matapos magpositibo sa virus ang isang pari at 2 staff. Magugunitang nagsara din ang Quiapo Church para sa disinfection. Ilang araw na ho ang nakakalipas o partikular na noong Huwebes lamang. Abangan mamaya sa sports news, ang Golden State Warriors umaasang makakapaglaro na rin sa Lunes ang dating 3-point king na si Klay Thompson makalipas ang 2 taon. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie.
Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Waco Bucket. That's 15 Choco Waco Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Waco Bucket din for $2.99. Waco sa Choco Waco? Mag-Dunkin' Waco Bucket like me. Waco Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang personalidad mga kabombo ang napaulat na nagpositibo sa COVID-19 at ang mismong pinuno ng pambansang pulisya infected din ng naturang sakit. May update si Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ni PNP Chief General Jonardo Carlos na positibo siya sa coronavirus na pinaghihinala ang Omicron variant. Ito'y matapos magpa-test kasama ng kanyang mga anak at close and security noong linggo kasunod ng pagkaranas ng lagnat at chills ng kanyang mga household staff. Ayon kay General Carlos, kasama niyang nagpositibo ang kanyang duty driver at aide na kasama niya sa sasakyan noong linggo. Nakaranas din anya siya ng panlalamig at lagnat noong linggo ng gabi. Pero kinabukasan ay pananakit ng likod na lamang ang kanyang naranasan. Iniulat ni PNP Chief na as of 9:30 kaninang umaga, nasa 37.1 ang kanyang temperatura, 98 ang blood oxygen, normal to slightly elevated ang blood pressure, walang ubo, clear ang kanyang baga at bioflu lang ang kanyang medikasyon. Inabisuhan na anya niya si DILG Secretary Eduardo Anyo tungkol sa kanyang kondisyon at pinayuhang magpahinga lang habang naka-quarantine. Sa kabilang dako, nasa 107 bagong COVID cases ang naitala ng PNP ngayong araw. Kasama na dito si PNP Chief General Carlos. Sa datos ng PNP Health Service, mula sa 57 active cases kahapon, sumirit ito ngayon sa 164 active cases. Walang naitalang bagong recoveries at nasawi. Ayon kay PNP Deputy Chief for Administration at ASCOT Commander Lieutenant General Joselito Veracruz, ang pagtaas ng kaso sa kanilang hanay ay dahil sa pinalakas na RT-PCR testing sa kanilang mga tauhan, lalo na yung mga nanggaling sa bakasyon. Samantala, naka-isolate naman ngayon si General Veracruz, makaraang nagkaroon ng close contact sa isang pribadong individual noong Biyernes, December 31, na nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ni Veracruz na nakaranas siya ng sipon na posibleng allergy. Bukod dyan, wala naman siyang nararamdamang ibang sintomas. Bukas, nakatakdang sumailalim sa RT-PCR test si General Veracruz. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang DOTR naman, suportado ang inaprobahang resolusyon ng mga Metro Manila mayors. Ang MMDA nagbabawal sa mga hindi pa bakunado kontra COVID-19 na sumakay sa mga pampublikong sasakyan. May karagdagang detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Suportado ng Department of Transportation o DOTR ang inaprubahang resolusyon ng Metro Manila Council o MMC na pansamantalang ipagbawal muna ang hindi pa mga bakunado kontra COVID-19 na makasakay sa mga pampublikong sasakyan. Kabilang sa mga ipinagbabawal sa mga hindi pa bakunado kontra COVID-19 ay ang pagsakay sa mga land, sea at air public transport habang ang Metro Manila ay nasa ilalim pa ng Alert Level 3. Pero pinapahintulutan naman ang mga hindi pa bakunado kung ito ay para sa pagbili ng mga essential goods at services, pero kailangan mayroong maipakitang katibayan para ma-justify ang pagsakay sa mga pampublikong sasakyan. Sakop sa naturang resolusyon ang mga batang edad 17 anyos pababa, mga senior citizens, mga buntis at iyong mga mayroong comorbidities. Sinabi pa ng DOTR na makikipag-ugnayan sila sa kanilang mga attached agencies sa Metropolitan Manila Development Authority para sa enforcement ng naturang polisiya. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Iniulat ng Department of Labor and Employment o DOLE na inihahanda nito ang kanilang Emergency Employment Program para sa
pagsisilbi sa aabot sa 200,000 na mga manggagawa na maaaring mawala ng trabaho dahil pa rin sa pagpapatupad ng Alert Level number 3. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III na sa kasalukuyan ay nasa 100,000 employees na ang nawala ng hanap buhay, ngunit maaari pa rin tumaas ang naturang bilang. Sa kanyang koordinasyon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, sinabi ni Bello na ang mga manggagawa sa sektor ng turismo at mga negosyo, mga restaurant at higit sa lahat, yung iba pang mga pangunahing kinakailangan ng mga tao ang maapektuhan ng karagdagan pang paghihigpit sa ilalim ng Alert Level 3. Ang mga benepisaryo ay maaari namang tumanggap ng pang-araw-araw na minimum na sahod na 537 pesos para sa Metro Manila o kaya naman ay 5,370 para sa 10 araw na pagtatrabaho. Ayon kay Bello, isinasa ilalim ng gobyerno ang Metro Manila sa Alert Level 3 mula Enero 3 hanggang 15. Gayon din ang area ng Bulacan, Cavite at Rizal mula Enero 5 hanggang 15 na ang taong kasalukuyan sa gitna ng pagtaas yan ng kaso ng COVID-19. Sa ilalim ng Alert Level 3, maaari namang maraming mga establishmento ang mapapayagan pa rin na makapag-operate pero 30% lamang ang indoor venue capacity para lamang sa fully vaccinated individuals at 50% lamang sa outdoor venue na capacity. Basta ang lahat ng empleyado ay ganap na mababakunahan, ang face-to-face classes ay hindi muna may papatupad. Yung contact sports, funfair, kasama ho yung mga peryahan dyan, at yung casino at kabilang na rin ang mga aktibidad at mga establishmento na pinagbabawal sa ilalim ng Alert Level 3. Ang mga employer ay kailangan naman na magsumite ng kanilang listahan ng kanilang mga manggagawa na nawala ng trabaho dahil pa rin sa pagpapatupad ng mas mahigpit na quarantine classification. Ang mga manggagawa ay maaaring mag-apply sa pamamagitan ng Public Employment Service Office o PESO ng kanilang lungsod o kaya naman munisipalidad na nakakasakop. Maaari din tumawag sa DOLE. Ito yung kanilang hotline, yung 1349 at yan ay ayon pa sa mga dagdag na impormasyon na isiniwalat ho ng liderato ng Department of Labor and Employment, mga kabombo. Samantala, sa dagdag pa nating mga balita, hinggil pa rin dyan sa mga tinututukan nating update, ay mamaya may mga follow-up pa tayo hinggil ho dun sa mga karagdagang mga lugar na hihigpitan na rin. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Kuha na tayo ng mga update, mga kabombo, sa mga ulat mula sa mga lalawigan dahil yung panig ho ng PDP Laban Kusi faction ay nagsumiti na nga ho sa Commission on Elections ng petisyon para doon sa reopening ng filing ng Certificate of Candidacy. Hakbang daw ito, no election scenario sa pagtingin ng ilan pang mga personalidad sa mundo ng politika. May panayam ang Bombo Radio Iloilo. Mariing tinututulan ng mga opisyal ng oposisyon na Liberal Party ang petisyon ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP Laban na pinamumunuan ni Energy Secretary Alfonso Cusi na buksan muli ang filing ng Certificates of Candidacy o COC para sa May 9, 2022 elections. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, Vice Chairman ng Liberal Party, sinabi nito na mapanganib at walang basihan ang petisyon ni Cusi. Anya, hindi dapat masakripisyo ang halalan sa kabiguan ng ruling party na pumili ng kanilang presidential candidate. Nanawagan rin si Drilon sa Commission on Elections na agad na ibasura ang petisyon ni Cusi upang hindi malagay sa panganib ang halalan sa bansa. Naniniwala naman ang senadora na ang nasabing hakbang ay upang itulak ang no election scenario. Wala po silang kandidato, yung PDP Laban na Cusi faction, kaya hinihingi nila na buksan muli yung filing ng candidacy. This is a very dangerous move. Dapat ibasura na ito ng COMELEC at the earliest possible time. Wala po ako maalaala sa ating kasaysayan na binuksan muli yung filing of the certificates of candidacy. Si Senate Minority Leader Franklin Drilon, yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo.
Pitong opisyal naman ng Sangguniang Bayan ng Tinambak, Camarines Sur pinatalsik ng ombudsman sa kanilang mga pwesto. 5 disqualified na sa pagtakbo sa 2022 elections. May pagulat ang Bombo Radio Naga. Pinatalsik ng ombudsman sa kanilang mga pwesto ang 7 opisyal sa Sangguniang Bayan ng Tinambak, Camarines Sur, kasama ng 5 konsehal at 2 dating municipal councilors ng nasabing bayan. Kinilala nasabing mga opisyal na sina municipal councilors June Barion, Glenn Abiog, Joseph Prades, Jonah Jeronimo, Meridiana Cortan at former municipal councilors Celeste de Los Angeles at Oscar Brilloso. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Naga, napag-alaman na naharap sa dismissal sa kanilang mga pwesto at pagbabayad ng pinalidad ng perpetual disqualification sa paghawak ng anuman na pwesto o opisina ng gobyerno ang nasabing mga opisyal. Ito'y matapos na naging desisyon ng ombudsman na nasabing mga opisyal ay napatunayang administratively liable for grave misconduct and grave abuse of authority or oppression. Kasama naman sa mga pinalidad na kakaharapin ng mga ito ang dismissal from service, forfeiture of retirement benefits, perpetual disqualification from holding public office, cancellation of civil service eligibility at the bar from taking civil service examinations. Samantala, ang mga dating opisyal naman na sina De Los Angeles at Brilloso ay mahaharap sa penalidad na katumbas ng kanilang mga sahod sa loob ng 1 taon. Sa ngayon, ang 5 incumbent municipal councilors ay inilisan na ng karapatan na tumakbo sa darating na May 9, 2022 national and local elections. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Naga, Bombo Lovely Palillo nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Abangan mamaya mga kabombo sa international news yung pagbibigay ng booster shots para sa mga bata doon sa Estados Unidos. Pinalawak pa ng kanilang FDA. Samantala, update muna tayo doon sa bilang ng mga naitalang sugatan dyan sa sagupa ng militar at NPA sa boundary ng South Cotabato at Sarangani. Umakyat na raw ito sa 11 katao at may pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Umabot na sa 11 sugatan sa magkasunod na enkwentro sa pagitan ng mga sundalo at rebelding NPA sa bulubunduking bahagi ng boundary ng Tiboli, South Cotabato at Kiamba, Sarangani Province. Ito ay inihayag ni Colonel Oriel Pangkok, Commanding Officer ng 601st Brigade Philippine Army sa paningam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Pangkok, 9 sa mga ito ay mga rebelde habang 2 naman sa panig ng mga sundalo. Inaalam naman sa ngayon ang unang naiulat na may 6 na namatay sa mga rebelde dahil wala pa umanong na-recover na bangkay ng mga ito. Sa ngayon, patuloy ang hot pursuit operation sa grupo ni Commander Yuyoy ng Guerrilla Front Musa ng NPA na siya nakasugapa ng mga sundalo. Samantala, agad naman umanong tinulungan ng LGU Tiboli ang mga pamilyang lumikas mula sa Barangay Tudok at Lanag na natakot na madamay sa enkwentro. Sa ngayon, ipinasiguro na militar na wala mga sibilyan na madamay sa nasabing sagupaan. May 2 kitang soldado nga nasa Maran pero stable na subong. They are okay. So sila nasa hospital subong sang Jensan. Parte naman sa mga rebuilding NPA may mga report kaming may daw siya mabilog ang ila wounded. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Pila ng mga truck naman sa Matnog Port sa Sorsogon posibleng humaba na naman matapos na masiraan ang 8 vessels. May pag-uulat naman ang Bombo Radio Legazpi. Pinangangambahang muling humaba na naman ang pila ng mga truck sa Matnog Port sa Sorsogon matapos na mabawasan ang mga bumabiyahing vessels. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Achilles Galindez, Acting Division Manager ng Matnog Port, mula sa 14 na mga barko na bumabiyahe mula sa nasabing pantalan, 6 sa mga ito ang nasira kung kaya't 8 na lang sa ngayon ang nakakapag-operate. Anya, lahat sa mga ito ay nasiraan ng boat ramps na siyang tinutulayan ng mga truck papasok at palabas ng vessel. Sa ngayon, isa sa mga nasirang boat ramp ay nakuha
nakuha na ng crane at inaayos na kung kaya isa sa mga vessel ay posible nang makabiyahe. Subalit ang iba ay hinihintay pa na makuha matapos na mahulog sa dagat. Sa ngayon, nasa 100 na ang mga truck na nakapila sa pantalan kung kaya't pinapamadali na ng opisyal ang pagsasaayos ng mga boat ramp upang madagdagan na ang mga bumabiyahing barko. Padagos pa manggiraray ang biyahe ng mga barko tiktik, kaya lang buminaba sa 8 na lang from the regular 14. Ngunyan, di ko na naman kitang nagkaaberya ng mga barko, buminaba ini sa 8, kaya medyo masyado magayon ang laog kang New Year. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Kumustahin natin mga kabombo yung pagtanggap ng mga turista dyan sa Boracay dahil may mga lugar ho, alert level 3 na. Baka ho makabiyahe tayo, hindi naman ho tatanggapin. Alamin ho natin anong status. May balita ang Bombo Radio Kalibo. Kahit nasa alert level 3 na ang National Capital Region ng NCR, patuloy na tatanggap ng mga turista ang isa ng Boracay. Ayon kay Mainland Tourism Officer Felix de los Santos, sinihintay pa nilang ipalalabas sa executive order ni Aklan Governor Florencia Maraflores kaugnay sa ilalatag na patakaran. Naniniwala si de los Santos na muling maapektuhan ang sumisigla na sarang tourist arrivals kapag nagpatupad ang AIDS restrictions. Dagdag niya, kilala ang isla na family destination dahilan na kapag pagbawal muli na makabiyahe ang 17 anyos pababa at sa 65 anyos pataas mula sa mga lugar na isinailalim sa alert level 3 ay paniguradong muling bababa ang bilang ng mga bisita. Batay sa tala ng Malay Tourism Office sa datos ng December 1 hanggang 31, 2021, umabot sa kabuang 113,596 ang mga turistang bumisita sa Boracay. Majority nito galing sa National Capital Region, Calabarzon at ang iba naman galing sa iba't ibang lalawigan sa Western Visayas. Para sa Bomba Network News, Bomba Merani, Inalangan Esparsya, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa Aklan, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Pinalawak pa ng US Food and Drug Administration ang otorisasyon sa paggamit ng emergency para sa mga nagpapalakas na bakuna booster shot sa COVID-19 ng Pfizer sa mga batang edad 12 hanggang 15 anyos. Sinabi ni Dr. Peter Hodes, Dean ng National School of Tropical Medicine sa Baylor College of Medicine, na ang mga bata ang siyang apektado sa pagdating ng Omicron variant ng COVID-19, ang tinawag nilang the King of Transmissible COVID virus. Nag-ulat ang Washington DC ng higit sa 9,000 bagong infection sa COVID-19 at 7 pagkamatay sa nakalipas na 4 na araw. Ang mga pampublikong paaralan naman sa Detroit ay sarado habang ang lungsod ay nahaharap sa isang mataas na antas ng infection sa COVID-19. Mahigit sa 100,000 katao ang kasalukuyang nasa hospital ngayon na may COVID-19 sa Amerika sa unang pagkakataon yan sa halos 4 na buwan. Ayon yan sa pinakabagong data mula sa US Department of Health and Human Services. Ang mga hospital sa COVID-19 ay umabot sa record high na higit sa 142,000, humigit kumulang isang taon na ang nakaraan. Noong January 14, at huli silang nangunguna sa 100,000 noong September 11. Nagkaroon lamang ng 67 araw sa buong pandemya ng higit sa 100,000 katao ang na-hospital na may COVID-19. Sa kasalukuyan, halos 3/4 ng mga kama sa hospital sa buong bansa ay puno at 1 sa 7 ay para sa mga pasyente ng COVID-19. Ang mga hospitalization rates ay kasalukuyang pinakamataas naman sa New Jersey, Ohio at Delaware, kung saan mayroong higit sa 50 COVID-19 na mga hospital para yan sa bawat 100,000 katao. Bombo Sports News. Umaasa ang Golden State Warriors na makakapaglaro na rin simula sa Lunes ang isa sa itinuturing na greatest shooter ng NBA na si Klay Thompson. Kung maalala mga kabombo, inabot din ng 2 taon itong si Thompson sa pagpapagaling mula ho sa maselang injury, ACL turn na nangyari ho sa Game 6 ng 2019 NBA Finals na sinundan naman ng Achilles tear sa kanyang kanang paa.
kung matutuloy ang kanyang pagbabalik, makakaharap ng team ang Cleveland Cavaliers. Inaasahang magsasagawa ng final decision ang kanilang kupunan sa darating na Biyernes kung matutuloy na sa kanyang debut game itong si Thompson at ang 31 anyos na si Thompson, mga kabombo, ay binansagan din na Splash Brothers kasama itong si Stephen Curry dahil sa pamatay nilang 3 points ay isang 5-time All-Star at 3-time NBA champion. Labis naman ang excitement ng Warriors sa napipintong pagbabalik ni Thompson na agad umanong ilalagay sa starting lineup ng kanilang team. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Muli narito ang ating mga naging headlines. Mga manggagawang maapektuhan ng Alert Level 3 sa Metro Manila, papalo raw sa 400,000 ayon sa isang labor group. Ang PNP chief naman nagpositibo sa COVID-19 at naka-quarantine ngayon. 7 opisyal doon ho sa Sangguniang Bayan sa Tinambak, Camarines Sur ay pinatalsik ng Office of the Ombudsman sa kanilang pwesto. 5 disqualified naman sa pagtakbo sa 2022 elections. Sugatan naman sa AFP versus NPA encounter sa boundary ng South Cotabato at Sarangani, umakyat na sa 11 katao. At sa ating international news, yung booster shots para sa mga bata sa Amerika, pinalawak pa ng US FDA. Mahigit 100,000 katao sa kanilang bansa kasalukuyan hong na-admit sa ospital dahil pa rin sa Omicron variant. Sa sports balita, Golden State Warriors umaasang makakapaglaro na rin sa Lunes ang dating ring 3-point king na si Klay Thompson makalipas ang 2 taon. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagon sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bast Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, pabalik mga kabayan sa ito ng pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 33 minuto sa nakaligad sa tag ng alas 12. Bago lang ninyo nabatian ng Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Oy, by the way, may nagpa-shoutout diri. Shoutout lang ko na paliho sa Nusiko, no? Kay ang message diri taga Siling, pa-shoutout lang palihog sa taga Nusiko kay kami na lang ang wala suga diri sa amon barangay. Daw ginapili lang nila ang ila pasigahan. Nag-amutay na kami nga mga pumuluyo para masugan, nagkantuman sila tuod pero wala sila dala nga gamit. Nagambal sila nga mabalik pero hasta subong wala gid sila nakapakita. Madamo gid nga salamat. Concerned citizen ni sang sitio MMY, Barangay Miranda, Hinigaran. Sa Nusiko, no, palihog lang explicar abi sila kung anong natabo. Diri sa may sitio MMY, Barangay Miranda, Hinigaran, kay daw may nagkanto na dito nga team sang Nusiko, pero wala man kuno dala nga gamit. Kag naghambal nga mabalik lang sila, pero until now, wala nakabalik. Basi may kwan lang basi may gina-prioritize pag-iban. Pero sila na lang ni kuno ang nga nabilin sa barangay
nga wala pa makabalik ang kuryente. So sa liwat no siko, no, basi nalipat bala to ang team nga nagkadto sa sitio MMY, Barangay Miranda, na basi nalipat bala sila nga nakakumit sila to sa mga pumuluyo nga mabalik sila. Pero wala nagkabalik. Kung sa mga tsimpugyera pa sa una, daw pa rin bala nga naghambal si Douglas MacArthur nga siya, I shall return. Pero nag-return gid niya. Okay. Ati ba siya mo man siya? I shall return, we shall return. Basi ma-return gid man, basi hindi pa subong. Dason nga daw, basi dason nga si Mana, basi maka-return na. No siko? Kaya balo ko nga sako gid man ang mga lineman, kay kadamo gid man sa mga ulubrahon. Pero the fact nga nakakadto na dito ang team sa may sitio MMY, Barangay Miranda, kag wala man sa may gin-explicar nga kung ano-ano dira, basta ang hambalang diri, nga pag-abot nila tula sila sa dalang nga gamit, ti wala nila matigayon nga matandog ang mga talandugon nila itong linya. Nag-inamot-amot naman gani kuno ang mga pumuluyo, no, para masugan. Galing kay sa mga pumuluyo man, bisan ano pa yan naton kay inamutay kung hindi gin makaya sang manugubra, kay kumo nga damo gid gani sang ulubrahon, tugas sang kadako sang damage, sigin tugabi ang bagyo, ti daw maalang-alang gid. Pero basi subong kun ligwa naman kay daw medyo halos tanan na napatindog ng mga poste, kag halos tanan ng mga linya na energized naman, basi makabalik na ang team sang Nusiko, no? Sa liwat sa Nusiko, no, taga Purok o Konsitio MMY, Barangay Miranda, Hinigaran, ang naga-remind lang nga basi pa man lang. 36 minutos ay nakaligad sa tag ng alas 12. Sa ato nga pagbalik banwa, manginkaw po naton si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ibalo natin kung ano ang mga latest sa mga meeting nga patigayon karon sa Emergency Operation Center. May kantanan sa aton nga sa aton nga preparasyon, no, basi makasulod ang Omicron, basi aktibo bala, basi may aktibo nga makasulod, kag kung ano ang mga dapat ngimuon para hindi gid makasulod, kag maghintayon ang kanormal sa aton nga pagsinalayo diri sa siyudad sa Bacolod. Inatanan aton na balikan pagaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagod, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iba pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya kag Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 45 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 12. Balik mga kabiyanan diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time, mangin kaupod na naton si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang head sang local interagency task force sang siyudad sa Bacolod. Hibalo naton ko na nung preparasyon kag mga meeting, ano mga ginaistoryahan karon sang Emergency Operation Center. May kantanan sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. NCR ang most affected mga kabyanan nga sa diin ginpaidalom sa alert level 3 o ginbalik sa level 3. No, kita diri kinahanglan mangin hugot ang ato nga pagbantay para nga hindi na magliwat nga magsaka pa ang kaso nga mo man ang tunaan sa pagsaka sang alert level. Sa piya ka linya, Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, mayong udto. Mayong udto gid, Bubo Daniel, mayong udto dira siya mo listeners and viewers. Sir, Vice Mayor, ano ang mga latest niya ginistoryan sa AOC? May kantanan sa siling liwat naman nga pagsaka sang kaso sang COVID sa Pilipinas. Well, actually, Bumbo Daniel, ang aton AOC, ang aton City Health, upon the instruction of Mayor Bing, nag-monitor siyang post-holiday season or activities. Kay na-notice natin sa NCR na increase from the average 200 daily first week of December or entire or yes, average lang kita 200 nag 2,900 then nag 4,000 then nag 4,000 plus. Ang aton diri ang aton observations is that wala nagsaka ang aton cases. Nagpabilin kita sa single digit. Bubo Daniel. And isa sinakapaktor Bumbo Daniel 94% of our target persons na i-vaccinate na complete na nilang second dose. Another 8% I think first dose. So nakalabot na kita 104% of our target. So amo na siyang rason nga ang aton cases nubo.
that ang isa pagidi ka observations naton or mga observations naton na 95% or more than that asymptomatic bumbupon kung nga vaccinated sila. So kung asymptomatic ka, wala ka man siyang bulong na imnon. So ka-save ka. Wala ka expense. The rest mild. No? So mo inang aton mga datos sa AOC nga advantageous gid kung vaccinated ikaw. Now, as to sa pag-spike sa cases sa Manila, and kung nadumduman mo, may nakasulod rin sa aton nga positive sa Omicron. Only that nga natapos ito ang iyayang required number of days or isolation niya before siya nga arrange ang OWA. OWA nga arrange sa aton mga OFW nga mga ila flight. Pagwa sang iyang result sa genome sequence, positive siya sa Omicron. Pero fully recovered na siya. Last night, nagwa ang result sa iyang wife, negative. After 7 days, i-repeat ina Bumbo Daniel para siguro gid. Ang aton dito na recommendation is that nga sa meeting bala ni siyang regional DOH nga ginakandak or may mga regular meetings ni sila mo. Ang ato niya ayo to tani nga ining mga constituents naton nga halin sa high risk areas outside the country, pag abot sa Manila, ulaton anay magwa ang ila genome sequence nga result antes mo pag antes ta sila papulion. Kaya kung what if kung positive gali. Positive pa to siya. May virus pang lawas siya. Di kundi nagsulit tayaya, nagsugod tayaya, sugod taliwat sa zero. Now, yesterday, tinag-meeting si Mayor sa Amon, and that ma-meeting siya sa mga negosyante, Bumbo Daniel, kahit ang Manila, ara sa news kagabi, balik sila sa level 3. And that damo naman nga negosyo ang ginsara. So, kita diri sa Bacolod or sa Negros, nag-aamat-amat na recover taning ekonomiya ta. So, hindi ta gusto nga matabo na sa aton ding natabo sa NCR. So, ma-meeting si Mayor sa mga negosyante, kagmamangkot sang ila mga suggestion or inputs sa pagbaton sang mga customers Bumbo Daniel. Suliton ta si Mayor hindi na gusto nga magbalik kita ya sa amon nga level. So ang aton diri nga mahimo ma-appeal kita sa publiko ang wala pa kapabaksin mas mayo gid nga vaccinated kita. And that ang purpose bala Bumbo Daniel sang sang booster shots for the public to know, ginadugangan yung imo depensa sa lawas mo. Oo, so mo man lang ng purpose ang booster shots madugangan ang imong ang immune system mo mapabakod. So, pag may bagong direktiba na hindi na 6 months, hindi na magulat 6 months. After 3 months, pwede ka na pa-booster Bumbo Daniel. Amo gani. So, sa NCR, wala labot sa una na nga gindeklarar nga level 3, may mga nagsununod pa nga mga probinsya
no ginalakipan ini Vice sang probinsya wala sang Bulacan, no kag diin pag ito nga mga kaiping pag nga mga kaprobinsyanan nga ginapaidalom naman subong sa level 3. Bulacan, Cavite kag Rizal. Ginabutang naman subong sa alert level 3, no? Ti siguro tungod nga isa man lang sila ka isla, kita diri iya dako gid ang aton tsansa or may kapasidad gid kita nga mapunggan ang paglusot diri kay kun aton lang ma-monitor sang insakto siguro ang nagasululod sa aton nga syudad sa Bacolod, Vice. Correct na Bobo Daniel, and ang aton palang kuan for the public to know, katalapanan ni Bobo Daniel sa Manila or sa NCR nga nagkalalatnan or nagpositive unvaccinated. So para kabalik ta sa aton nga normal nga pagpangabuhi, atong nawad-an bala obra Bobo Daniel suban na 5,000 mo. Paano tanis lang mabuligan nga makabalik sa obra nga liwat? Sa pag-kooperar sa mga health protocols na ginapatuman sa gobyerno. Nagkalalatnan pag ito sila po Daniel, tungod siyang laxity bala, or pagsalig, nga niyati wala na COVID So wala na social distancing, wala na mask. So nagkalaigo, no? Kita di taas katama ang aton niya vaccination rate. In fact, nagsubra na gani 100%. Di kabay pang ang ibandera ang gapamati nga wala pa paminsar ta malawig para sa amon niya dapat magpabaksin di kita Bobo Daniel. Maskin vaccinated ka na, hindi kita maghatag kumpiyansa. Ma-obserbar kita gyapon siyang pagdistansya, pagsuktok sang mask, kag panghinaw permi. Ina nga mga measure sa Bobo Daniel wala bayad kang hapos lang imuon, no? Amo lang gina siya ang aton ma-contribute Bobo Daniel para mabuhi liwat ang ekonomiya naton kag makabalik kita sa kun hindi manggid ya kabalik ta sang una nga pagpangabuhi ta nga tawag nila nga new normal bla na mga buhi kita ara ang COVID. So para hindi ta malatnan, observe the health protocol salong tagyapon. Lamugid gani. Oo. So bilang pagpasalig abi sa aton nga mga katawhan, way man sang dapat na Vice nga ika-alarma subong ang aton nga mga pumulo sa syudad sa Bacolod. So para po Daniel, wala gid, no? Kasi kita monitor, so ga-expect kita gani nga kami nga magsaka mo. Kaya nakaagita na nagbalik pa sa 16. Nagka-14. But after that na naog siya, no? Nag-apat, anom. So single digit kita. So mga muyo ta nga ma-sustain ta na, ma-maintain ta na. Ay ang tuod gid level 1 na ta gani mo. Gani. So but ginbalik lang nila sa level 2. Kay tungod siyang natabo sa NCR. So, kooperasyon Bobo Daniel siyang tanan. Kagti naalabot na niya, na-achieve ka ng kuan na status tungod siyang kooperasyon siyang kadaman. Ining wala pa nagpapaksin, minsar talawig. Okay. Pero sa subong Vice, way pa man madeklarar sa DOH nga ara na ta sa herd immunity? Wala pa na-declare pero ay kabalok ka ang isa ta ka island mo. Although nga kita din sa Bacolod more than 100% ang province kanubo Bobo Daniel sang ila kuan vaccination rate. Oo. So bali dapat may ara kita sige-sige nga kampanya ang sa bilog nga island. Kaya ti kapanaog man na sila di na pangumpra na di sila or iban galing kalabanan gali naga-obra. Mo gani subali tungod siguro nga isa kita ka isla kag ang probinsya
probinsya sa Negros Occidental gamay pa ang turnout daw mo ni ang rason kung nga daw mabudlayan ang DOH nga mag certify sa aton susunod sa Bacolod nga aron na kita sa herd immunity. I don't know, Bombo Daniel, ang basis, no? Pero even ang province, nubo man ang ila cases, no? So, hoping ang aton kani kampanya, hindi lang iya sa Bacolod, sa Bilog nga Island, mas mayong magpabaksin kita sa inyo. Aha. Okay. Sa subong Vice, ano ang status ang aton nga vaccination ilabi na gid sa mga minors? Ang announcement, ginahulat na to ng announcement nga 5 to 11, ages 5 to 11, patula pa. So, Bombo Daniel, tika ginutok yapon ang aton vaccination centers. Kung galing ini, mix, no? First dose, second dose, booster. So, sige-sige. Okay. And kanami, bala kay ang acceptance siyang publiko tama kataas na. Vice, paano kita magkapasiguro nga wising may matabo diri sa aton sa susunod sa Bacolod kangay sa natabo to sa Metro Manila nga may nakagwa bala sa dapat ato siya i-quarantine sa isang ka-hotel pero nakagwa siya kinag party-party. Paano ta masiguro nga basi bala may kangay man sila nga insidente diri nga magluntad sa aton? Hello, Vice? Well, ang aton subong niya pala si Bombo Daniel, ang tanan tang positive cases, gina-extract no? Ini ang nagapangayo home quarantine, may makakon kagid na iya, ma-apply ka sa POC. Kung imo family doctor mo na siyang ma-apply dira and siya na ang responsible person na mag-see-to-it nga wala violate sang polisiya. Ang aton mga biherd sa barangay, sila nang sealed off. Sila man na ang responsible person nga mag-check dira. Kung ang gina-lockdown dira, nag-violate or wala, ang neighbors mo dira alert na sila, manugid na yun. Pagwa kada kay tanan kita subong daw majority sa pumuluyo, tagahalong naging man Bombo Daniel. Doon naghalong naging man. Pero Vice, sa subong abing daw may ara kita leksyon nga nakuha sa NCR, nga nagsaka ang ilang kaso kay tungod sang selebrasyon gani nga kag kumo nga damo sila didto iya sa NCR, damo pinarty parties nagliga do amo ni sing isa sa rason nga nagtaas ang kaso. Do pwede ta ni siguro makuha balasihan nga basi bala kun magtuman kita kalog diri kay na notice nato sa nagligad, although nga wala man isang nagresulta sa pagsaka sang kaso, pero do na notice bala nato sa nagligad nga daw kadamo na sang mga party-party, mga pagtidilipon. So, sa subungway pa man niya sang plano ang syudad nga ibalik anay nga daw hagan-haganon, anay ang pagtililipon, Vice? Ay kay tiga-follow man lang ta Bombo Daniel siyang guidelines. Only that nga tsakto ng observations mo, nga ang tao daw nagsalig, daw nag-relax, nagkumpiyansa, wala na ang virus, which is wrong. Nakita naton pag holiday season, nagaginutok, tuginbuyan sa turil mo. Even sa mga merkado ginutok, which is not good, Bombo Daniel, no? So, tingaton da iyang advice sa pumuluyo, uliton tayo, hindi ka magsalig or hindi maghatag kumpiyansa. Ti mo na di kabuhi ang taya, kabuhi sang pamilya mo. Pag ang kuan piktoya mula sa entire community, Bombo Daniel.
So may schedule si Mayor nga meeting sa aton mga business sector. Then may isa pa gid nga do kapat na ko kabaton message nga ang aton bala mga call centers. Wala na sila ga wala na sila ga implement siyang distancing sa ilang mga empleyado. So ang empleyado mismo nilang nagareklamo. Although nga vaccinated man sila, daw kakululbaan nga kung nag-ikit-ikit naman sila, wala sila bala siyang amo nang i-check pa naton Bubo Daniel. Kahit si Mayor siguro ma-meeting naman ni sa aton mga administrators, managers ang call centers. Aton ang matuod sina Vice, kumpiyansa mo nga tungod nga nakakumplito naman sa bakuna, okay lang. Pero dapat naton paminsaron nga bisan hindi ituod ka kululbaan sa aton nga fully vaccinated. Pero once nga ma-infect ka abi, madugang na sa record, madugang ng imong record, madugang ang record bala ang kadamuan sa numero sang nagpositibo ti kun magdamo naman although nga asymptomatic man tanan. Kay kumo nakadamo ang number, base naman bala ang National IATF mag-recommend naman bala nga mabalik naman ta sa level 3. Ti kun mabalik ta sa level 3, ti balik naman sa agonia Correct na observation na po mo, Daniel. It doesn't follow nga kung asymptomatic tada. Ang records tayo or ang records ng DOH siya, positive gina. Positive gina ya, hindi na pwede nga do kagay bala nga i-discount. May discount ka mas niya away na hindi talaga na pag-record kay asymptomatic man kay hindi recorded na mo kung magsiling nga may 200 ka kaso pero ang 200 ka kaso asymptomatic tanan still COVID case gyapon. Correct mo po, Daniel. Ang aton nga ang ginawori di ni Mayor yang ati kung mag-level 3 ka may mga negosyo naman nga isira mo luoy man ang balik naman ta sa zero liwat. So, while nag-enjoy kita sang aton subong level, nga tanan pwede nakaabre, tanan almost full capacity na, even ang aton pagsimba. No? Ginadugangan na ang kapasidad suliton ta Bubo Daniel hindi ta magsalid kay kitaya ang tanan ta maapektuhan kung pabaya ta. Okay. Sa sumugod nga nag-level 2 kita kag mabalik sa normal ang aktibidad ilabi na gid ang negosyo. Ano ang feedback nga nabaton yo Vice sa bahin sang negosyo kag sa liwat nga pagbangon sa aton ekonomiya? May dako gid man epekto? Well, Bubo Daniel, correct ina, nakaamat-amat recover ang aton business community. Kung na-notice mo ang mga restaurants, so amat-amat na ang tao sulod, ang kulba bala doon nadula na. So dapat na bluligan ka na para ma-sustain naton. Suliton ta tong wad ano bra makabalik pala sa ila pangabuyan. So kwan gid na at least sa pila pa lang ka bulan nga nagbalik kita sa level 2 nagbalik sa normal, dako ang improvement nga ginatugas ini. Daw kag kabay nga mangin tayuyon ini sa sining pag-abot sang tuig sa sining pag sulod na sa tuig 2022. Anyway, Vice, salamat gid sa imong oras kag magkuha lang kami sang update ni Watt sa kung ano man nga mga meeting nga ginapatigayon ninyo bilang pagpanghanda sa kung ano man abi nga mga hindi maayo nga madangtan sa sining liwat nga pag-ibwal sang kaso sang COVID. Vice, salamat gid. Yes, Bubo Daniel, thank you man. More power sa inyong program. And again, Happy New Year dra sa inyong station kag sa imo listeners and viewers. God bless. Mayong hapon. Si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa local IATF. Diri sa syudad sa Bacolod, apisar pang sa Manila, sa Metro Manila area, grabe ang pag-ibwal sa paibabaw, nag-spike ang kanabuon sang kaso. Liwat nga nagsaka ang numero sa mga nagkalalatnan sa COVID-19.
Kay grabe ang mga party-party ng ipatigayon. Kag ang kalalatnan to banwa, mga unvaccinated. No? Unvaccinated. So, although nga atong mga kadamo nga linibot ng mga nagkalalatnan, ang halos majority sa to, although nga positibo, mga asymptomatic. Pero ang nakambal ko ginabanwa, mangin symptomatic ka man, kag asymptomatic, i-record na gyapon sa ATF nga COVID case. Kag kung damo ang halimbawa diri sa syudad sa Bacolod, ang inibiling ang mga nagpatigaw sa mga pagtililipon, party-party, nagkakwabi, na-infect sa nga COVID-19. Pero mga asymptomatic kay mga fully vaccinated. Ti halimbawa 300 kabilog sa isang adlaw, dason adlaw nag 600 kabilog, pero mga asymptomatic ni tanan kay mga fully vaccinated. Hindi niya pwede pagyambal, hindi niya pwede ang masiling ang IATF nga siya okay lang na kay mga asymptomatic na, hindi talang ni pag-i-record. I-record na gyapon. Kag kun na-record sa National IATF, kadamong kaso, dako ang posibilidad banwa nga ibutang kita sa level 3. Di imagine nyo na i-level 3 naman kita liwat? Ha? Oh. So, amo na nga ginapahalong gidya ang tanan. Mangin bakunado ka man o kung hindi bakunado, pabakuna. No, pabakuna. Kag masunod kita sa minimum health protocol para nga hindi mag-spike ang numero sang COVID-19 diri sa aton nga syudad. Kaya dako ang epekto bala banwa sa bahin sa aton nga ekonomiya nga amat-amat kita nga nakatibawas, nakabangon matapos nga gin-level to na kita. Nga nagamat-amat bukas sa mga negosyo, mga kalanan, ara na, ang mga waiter to nga nagkaladulaan sa trabaho, nakabalik na sa trabaho, nakabato naman sila sa ilang sweldo. Kaya daw nagamat-amat na normal ang tanan. Ti karong kung magsagad naman kita ya pamilit sa kuglingon tayo nga magpabaya, magsaka ang numero sang COVID-19, imbis nga nakaara na kita sa ikatatlong at tikang sagdanan, balik naman kita sa puno. Amo na ng punto. Hindi kita gusto nga magbalik naman kita sa puno, nga magsulit-sulit kita nga nagatiyog-tiyog lang kita sa round ball, sa rotunda, nagatiyog-tiyog lang kita tiyog-tiyog, nagatiyog-tiyog kita sa puno sang kamatis, nga hindi kita makaway sang katapusan nga tiyog-tiyog. So amoy na siya, no? Ang pila ka mga dapat nga maintindihan sang tanan. Kag ginasulit ko banwa, sa aton nga mga kauturan, mga ginikanan, kung mayara ka mo sang kabataan, 5 to 11 years old, nga pwede na makalakat ka makupod sa inyo lagaw, sa mall, hindi nyo lang anay pag ilagaw, pag upda, samtang wala pa mabakunahan. Kay kung magkala-infect ini sila, magdamo ang kaso, kagabisan pa nga hindi ni symptomatic, asymptomatic sila or mild man ang kaso, sa nasiling ko na reflect nga po na sa record sa IATF nga may kaso sang COVID diri sa Bacolod. Ang lala pa kay man unvaccinated ini sila, basi maglala ang sitwasyon kapin pang mga kabataan nyo, basi asthmatic ini. Kalabanan subong mga kabataan asthmatic nga daan. Di kung dalon taniya upod sa mall o kung sa di man ang pagtililipon, basi kalipay subong, kasubo dason. 13 minutos sa nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa aton nga pagpangalagad sa panatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time ko ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Interview sa payag sang Negros Occidental Police Provincial Office. Magapatuman sila sang no job. Kung hindi, no job, inablang hindi mabakunahan, no job. Wala sang trabaho. Ay, grabe, no? Ano ang detalye sini sa piyak na linya? Bombo Gracelyn Lobaton, please come in. Bombo Grace? Bombo Dan. Oh, go ahead. Bombo Dan, mangin epektibo na ini nga tawag nga no job policy. Sa ating mga kapulisan,
So matabo ini mamudan sa January 6, 2022. Okay. Mamudan mangin mahasol ini sa aton mga kapulisan ilabi na gid sa mga wala naka-agi pa bakuna, no? Unvaccinated naton yung mga police officers mamudan. So ang ining sistema mamudan, bali every 14 days mag-undergo ang mga unvaccinated sa ginatawag nga RT-PCR testing, no? Yes, so bali sa isa ka bulan, ikaduha, no, or duha sa beses sila mag-undergo sa RT-PCR testing mamudan. Okay. So, at their own expense ini siya? At their own expense, no? Muna tawag nga kahasol gid para sa mga wala nakaagi pabakuna nga mga kapulisan mamudan. So diri sa aton sa NOCPO o kun Negros Occidental Police Provincial Office, may ara kita mamudan nga 22 na lang ang wala nakapabakuna. With the waiver. With waiver na sila kay may mga reasons sa mamudan kung wala sila nag-undergo sa ginatawag nga inoculation or vaccination. So, ang ining mga 22 ni Bombodan ka mga wala na bakunahan, so subject ni sila sa 14 days, no? Every 14 days nga RT-PCR test. So, Bombodan, kung hindi na sila mag-comply, no, kada 14 days, mahimo nga ma-anhan sila kaso no, administrative, no? Kay lenient man mabadan kung amo ni balang wala na bakunahan, gatagaan man mabadan chance dapat may aram sa Japan sang waiver. Kung di nila ma-accomplish mabadan ang ginapangayo sila nga mga requirements, no? Hindi sila mabadan kaobra at the same time, no? Mangin mangin subject, no, para or filean sang administrative case mabadan. Uy, way labot nga way na sa trabaho, filean pa sa kaso administratibo. Definitely amo gyud man ang matabo nga kung hindi sila bakunado kag hindi sila maka-comply sa magpapa-submit sang negative RT-PCR test result every 2 weeks. Definitely hindi gid makaobra kay kung why kasi nagka-comply, alang-alang yung mag-time in ka? Yes, Bangbodan. So, dapat i-comply nila ang pag-submit ng RT-PCR test, Bangbodan. So, amo na siya ang sa pagka-gasto man ba? Yes, kay at their own expense pa, Bangbodan. So, wala diri sang suporta halin sa opisina, no? Sa ating kapulisan. Why ginpahayag sa NOPO kung ano mga reason sa sining 22 ka mga why pa mabakunahan? Madan miyara na sang pahayag nung nagligad ang mga nabilin nga wala na bakunahan, may mga ginapangbatsyag sila. Ang iba, pag-ulang bata, abi. Okay. Kung gabusong. So, nisla Bangbodan magparisgo. That's why, ang ginahimo nila, gapasa sila sang mga medical certificate kaga waiver man Bangbodan. Why sang rason dira nga tungod sa ilang pagtuluhan? Wala man Bangbodan na mention regarding sa pagtuluhan nila, no? Na reason behind bakunahan. So, pero dapat kung may ara man lang yang why magid sang health reason kag hindi iya magpabakuna, dapat siguro tagaan isang identity blay pang-identify kag sa mga tanan nga nabakunahan. Kinamatarong managuro sa tanan nga nabakunahan nga hindi makipaghalubilo sa wala mabakunahan. Kaangay man kung magsiling ang mga wala mabakunahan nga kinamatarong kung man hindi magpabakuna. Kung kinamatarong nila hindi magpabakuna, kag sa mga gusto yung magpabakuna, kinamatarong man nila magpabakuna, kag kinamatarong man nila guro nga hindi magpalapit sa mga hindi bakunado? Yes, Bangbodan. Basta gani sa patag sang health, no? Kinamatarong ka natin na hindi kita mapalapit sa ila kay tungod nga wala na bakunahan. But hindi man na sila siguro makasiling nga may discrimination. Yes. Kahit i-choice na nila yung hindi magpabakuna mo. Di karong kay choice nila hindi magpabakuna, choice man sa mga bakunado nga hindi makipag-simpon sa ila. Yes, Bangbodan, kung open-minded mo lang ang isa katao, hindi mo na siya makabig nga discrimination kay ginaprotektahan taman ang aton nga ikayong lawas, no? So, Bangbodan, ang active cases or ang kaso, no, sa
bahin sa ining COVID-19 sa atong mga kapulisan, zero na. No? Zero na. So, meron kita sang 245 cases tanan sa pagsugod gid, no, pag-atake sa COVID-19 until this year, 2022. Kag may pamudan sang 243 recovered, no? Meron kita duha ka mga casualty kag zero active cases na subong pamudan. Pamudan pamatian ta ang pahayag sang deputy spokesperson sang NOCPO nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. For a job, no vaccine policy will be taking effect on the whole PNP organization. And those unvaccinated personnel are required to submit their RT-PCR test every 14 days at their own expense. As of now, we're running data. We have from 2,368 ng PPO personnel, 2,346 were already vaccinated. So we have remaining 22 that submitted their waiver and unvaccinated. This will take effect on January 6 of this year and of this month. So all personnel na unvaccinated po will subject themselves to RT-PCR every 14 days. So that will be twice a month silang magpapa-RT-PCR, especially for those who are required talaga to report sa province or sa kanilang stations kasi may iba po na on maternity leave. So since hindi pa po sila magre-report is hindi pa po sila kasama dito sa no job policy. Okay. Mamadan. Klaro Yes, klaro katama. Kagamay-gamay na lang porsyento no sang wala na bakunahan, I mean, no? So, sa ila, haso din katama kay magastos pa. At depende na sila. Kung may arap lang si kasarang magastos sang swab test every 14 days, sa ila naman na. Kag do makabig mo bundan nga do ko konsekwensya bala nga tawag. Amo nang konsekwensya sa hindi mo pagpabakuna. No? So, amo na klaro, no job. Yes. No job. Okay, sige. Basta doon ang takutob sa no job. Mawadan. So, amo na, mawadan dira lang hasta, no? Kag tawon tang ini nga mga implementations nila kung masunod ari ko hindi. May nagapamangkot siya, ano na yung klase sang job ang magpabok sang balon? Abot mo dan ako. Basta ginahuyop mo yung balon, ginakuan mo sa ano ni. Sige na, hindi na ako magpadalong padra. Anyway, salamat gid sa report. Yes, Bobodan. Ini si Bombo Grayson Lubaton nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Nabatian mga kabanan, report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ano kuno ang magkapakot kuno premyuhan, ano kuno ang spray net nga ginagamit sa buhok. Ang makakapakot sang spray net nga ginagamit sa buhok, tagaan premyo. Sige, magabalik mga kabayan ini nga palatuntunan pagkaligid gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko pagud nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabyanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 27 minutos na nakaligad sa tagnay nga launa. This time ko naton ang diri kita nay sa dugang report no ni Bombo Dennis Rubica. Diri naman kita sa update naman kita nay sa politika. Update kita sa politika. Ano na ang pinaka-latest karon sa bahin sa nagahilapit nga 2022 nga local kag national election. Yari ang report, Bombo Dennis Rubica. Please come in. Bombo Daniel, sa maabot nga Enero 9, kundi this coming Sunday, magasugod na ang ginatawag nga election period. Ato iya sa Bugos nga Pilipinas. Bungudan iya para ini sa A9 2022 national and local election. No? So, January 9 until June 8, no? Amo ni ang cover sa election period. No? January 9 until June 8. June 8. Okay. A month after sa election naton, kaya ang election naton is May 9 mo. Bumuda. No? So, after election, may 1 month pa no cover the gapon sa election period. No? So, magsiling kita nga under akon ara na kita karon sa election period kada mo na bumudan sa mga ginadumili, ha?
ang aton sining kasuguan, no? Sa idalom sa aton sining kuaning ng mando, no? Sa idalom sa Comelec Resolution number 10695, no? So dire di mumuda na butang ang mga guidelines, no? Especialmente no sa during sa aton sining election period. Number 1, pumuda, no? Pangunagin nga prioridad sa pagsulod sang election period ang pag-implementar sang Comelec gun ban. Sa mga nagapalag-iya sang armas lutang, no? Biskan may permit to carry firearms outside residence ka mo, biskan may ara ka mo sang firearms license, kung wala ka mo sang Comelec exception, pwede ka mo maaresto. Pwede ka mo madakop, makasuhan sang Comelec violation sang Comelec gun ban bombudan. Ang Comelec gun ban mag-efekto manina sa January 9 sa pag-start sang aton sining election period bombudan, no? So may ara sang pahayag ang aton sining Comelec Provincial Officer Attorney Ayan Lee Nonoria sa mga gun owner, nga kung gusto nila magpa-exempt sa Comelec gun ban, mag-apply sila for exemption. Nakadto sila sa ila sining mga local Comelec offices, sa mga banok syudad, kadto sila dira, ma-inquire sila kay online kuno bumbudan, no? Ang pagproseso sang Comelec gun ban exemption. Pero may mga kwan bumbudan, no? May mga criteria. Hindi lang siling kung may pusel ka, gusto mo gyapon mo exempt, no? Apply ka, mapanugutan ka, depende, no? Kay may mga criteria nga dapat i-considerar sa pagatagaan sang Comelec gun ban exemption. Bisan hindi tanan pwede makabil na bisan mga police, no? Kung nakasibilyan sila, hindi sila pwede makadala sa armas, unless they bear firearms, unless kung may sila exemption, no? Bawal gid Bombo Daniel, no? Ang aton sining kampanya ma-start, no? Ang campaign period for national ma-start sa February 8, no? To March on May 7. Bombodan, ang campaign period for national, ang local tiyati daw manubo-nubo lang niya mo, mas daw February daw March ini siya masugod, no? Ang campaign period for local candidate now March 25 to May 7 man, ang campaign period for local candidates sa Bombo Daniel, no? So magluwas sining mga Comelec gun ban sa bayan sa ato sining gobyerno, balatan mo dami aramada may banning na, no? Ang mga promotion, ang mga transfer of personnel, no? Ining bilang banning sa pag-implementar sa mga proyekto, may araman na sulod na sa election period Bombo Dan. So may panawagan naton kuno yung Comelec Provincial Officer Attorney Ayan Lee Nonoria sa mga pumuli naton nga sundon ta, no? Ang mga patakaran, ang mga pagsulundan, no? Nga nasaad sa idalom sang Comelec Omnibus Code, sining pagsulod na naton sa Comelec gun ban, no? May mga igapahamtang nga mga Comelec PNP checkpoint, no? Bumudan, no? Sa aton makadalanan. Siguro base kuan lang niya, random or hindi ta mapakta ng oras, no? Bilang kabayan sa pag-implementar sining Comelec gun ban, so base matingalang aton nga maturan, nga may ara man kamo malabayan, makitaan nga Comelec PNP checkpoint, no? Ini part na ini asa pagsugod natin preparasyon sa election period, no?
sa Bugos nga pungsod Pilipinas. So ining PNP Comelec checkpoint may mga may mga guidelines na ding aton nga mga PNP personnel na buruante ang plain view doctrine, no? Do amo na buruan implementar kag at least, no, ang pagbutang, no, ang hamtangan sa aton nga mga Comelec PNP checkpoint ara sa well-lighted nga area. Dapat ang nakaman sa aton nga mga PNP Comelec checkpoint naka-uniforme nga mga PNP personnel with may ara sang police officer nga nagaman or naga-supervise sang pag-conduct sang Comelec PNP checkpoint buda mo ng mga rulings sa pag-implementar sining gun ban karon, no? Diriya sa Bugos nga pungsod Pilipinas. So, pa-start sa Lunes o start sa Domingo, January 1 until June 8, 2022. Manang cover sa ato sining election period bumudan. Pamatihan ta ang ato sining provincial Comelec officer si Attorney Ian Lee Ananoria. Yes, pinaka-important sa election period is ang gun ban. Tanan nga mga suspend ang PTFO permit to carry outside of the city. Suspended na tanan subong. So there are procedures masubong per Comelec resolution paano magpa-accept kung may mga question sila. Alakatan sila sa election officers sa ilang banwa para magkaroon. Yung mga famous online na nasubong ang process mag-apply ka exemption sa campaign online na. So they better naman nakata sila yung mga election officers para mag-guide sila naman. Okay. So ang gun ban start naman niya sa 9 pag-start na election period? Yes. Okay. So mga checkpoints supud naman. Okay. Para to implement those rules sa Comelec para monitor ang implementation sa campaign. Okay, no? So sa pag-start sa ato sining election period, Attorney Ananoria, no? So ang atong ganing campaign period for local candidates must start is March 25. March 35, no? To May 7. Yes. For the national. For the election, hindi sa kampanya yan. Oh, for the national. February 9. Okay, no? February 9 na siya. So sa mga attorney sa part na sa atong government agencies o mga department, may mga bawal na nasa pag-start sa aton nga election period, may mga ining bawal, may mga promotion or mga projects sa attorney, may mga specific date na kung saan na ma-start. Banning ba sa mga projects? Kung ba ko ito na basahan na pwede ko kadugtong gift. Pero usually may 120 days, 45 payroll na kita. So most likely kung ang promotion time, kasi ang inang transfer detail 120 days for the election. Kasi ang importante sa election period is that may mga ang kanpan na gina-implement na more strictly. Kaya pa na mo ang peace of order, very important component na election kita para mahiloy ang tao can vote freely. Importante kanya ang atong election free from any violence or intimidation. So, muna siya. Para sa mga botante, please, nakatang mo say, if you have time, nakatang mo sa inyong EO, determine yun din sa mga presinto, mga kaputo, inyong cluster precinct, kaya na kayo na namon. Tapos, mabalaan nyo na vote early sa May 9. Medyo may damo kataputok ko sa bako, so the earlier nga araw mo sa eskwelahan, I think the better. Bumudan, no? Pagpagsato si Comelec Provincial Officer Attorney Ian Lee Ananoria. So isa lang to sa ginapangabaya. Dapat during selection day, mas timprana pa kita na ang maggadto sa mga voting
centers na to, no? Iti medyo sa kanil gito gin pa lawig-lawig na oras ang binutuhay iti para ma-avoid mablang pag ginutok, no? Sa aton sini nga mga kautoro. Sa muna, masande January 9 start na ang election period sa bugos nga pungsod Pilipinas. Implemented na ang ginatawag nga COMELEC gun ban. Pamudan. Kag bumbudiris daw kung magsugod na ang election period, dira na nga may puder na ang COMELEC sa pagpangsita sa mga nagapadalagan sa ilang mga violasyon, ilabi na gid ang mga paggabutang sang ilang mga campaign materials sa hindi designated area. Correct. Base kung makasuhan sa electioneering muna, no? Pulaton gid nila kiti wifi start ang campaign period mo. Wifi ang campaign period pero sugod ang election period. Sugod ang election period. Amo na dapat tandaan. Correct. Pero wala pa nag-start ang campaign period. Tama tatungin na. So hindi anay sila magpangampanya. Kay basi marimalaso sila. Kay tungod nga ang campaign period wala pa. Wala pa. Base maglagaw-lagaw na sila, sok-sok sing bayo, abi t-shirt daw, dara placard nga vote for a money, ba hindi kinanay. Kaya wala pa election period. Pwede lang guro ka baka lagaw-lagaw, no? Baka Lustorias Pumuloyo, pero hindi kinanay magdala sing tinidog ka kampanya, nagidla no? Nga may mga rara boys, rara girls Canada, may mga ginapangatag ka ng mga campaign material si mo. Mga leaflet dira kuno no, hindi pa bawal pa na. Kaya wala pa sinaton nagasulod ang campaign period for local and national candidate Bombo Daniel. Okay, sige. Sama na pilaton ka mga update gikan sa Provincial COMELEC Office. Ini si Bombo Daniel Rubica para sa pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 40 minutos sa nakaligad sa tag nga launa do ginakulabos kita banwas ang oras, no, diri sa ato na pagpangalagad. Siguro sa pila na ka public affairs program, iba ni mga report. Ginakulabos kita banwas ang oras, no, diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto. Updanay naman kita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo!